Sa mga ginikanan sini, hindi pagbayaan na natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens, kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira, amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiunsang pandemya, tuman ka-importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may ara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira, nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tingon sang tig-ulunan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat o kon jackets. Likawan ang trangkaso o kon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan.
magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected. Naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhan. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry? Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibig. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sunod sang akong dugang. Apang kung magabot ang tiyon nga pahibigon kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Aki ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigog mo. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bombo Radio. Basta Radio Bombo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sa nagligad, amo na lang ang kakulba ni Paul sang nagdamgo siya kay Puli na nagapaalam ini sa iya. Gani gilayon siya nga nagkadto sa ospital. Kaginhambalan siya ni Tita Cura nga siya na lang ang bahala nga magdesisyon. Kun bala, kakaso na lang ang mga aparatos nga nakabit sa lawas ni Puli. Sa pagpadayon ko pagid. Palapitan ko si Puli. Girlfriend, na-miss ko na ikaw. Apang tingwaan ko nga mangin maisog para sa imo. Bisan ano kadugay nga makabugtaw ka. Maulat ako sa imo. Mahal ko ikaw, Puli. Apang wala ko inagin pakita sa imo. Ang matuod, ginapangimunan ko ang bisan sino nga lalaki nga nagapalapit sa imo. Isa na dira si Luke, kag si Cyrus. Apang hadlok ako nga akoon sa kaugalingon ko. Nga mahal ko ikaw. Sang wala ka na sang maistaran, naluoy ako sa imo. Inambalan ko si Daddy. Nga pangitaan niya sang pagi. Nga makaistar ka dira sa mansyon.
Hindi ako maluyag ang mag-istar ka sa kundi-indin lang. Tungod wala ako nga magpanghapin sa imo. Pero nakaibalo man ako nga akig kasakon. Kani, napilitan ako sa paghimo sa tikang. Agud nga maka-istar ka sa mansyon. Sorry ha. Ginpabudlayan ko ikaw. Apang wala ka magampo. Kakaron, ikaw lang babae nga mahal ko. Puli? May luha sa imo mga mata? Kinauyatan kong iya kamot. Kag nabatsyagan ko nga nagahulag ang iya tudlo. Oh God, thank you. Thank you, Gid. Thank you nga ginbalik mo sa akon si Puli. Nurse! Nurse! Sir? Tulong ka. Nagahipi kag nagahulag ang tudlo sa pasyente. Oh, sigurado ka, sir? Sigurado ako. Tanawa. Nagahipi siya. Madali lang ha. Kay tawgon ko ang doktor. Ay, Paul, ano ba lang natabo? Tita Kura, nakita ko nga nagahulag ang mga tudlo ni Puli. Kag nagahibi siya. Oh, matuod. Matuod ba lang ginasiling mo, Paul? Oh, salamat. Oh, Diyos ko, salamat. Salamat, Lord. Gitbalik mo sa akon si Puli. Salamat, girlfriend. Hindi ako magalin sa tupad mo. Luyag ko nga ako ang una mo nga makita sa pagbugtaw mo. Dayan, Cyrus, look, nagbuan ng resulta sa doktor. Siling niya, matawag ko ng resulta. Mahimo na ako nga makabugtaw si Puli, isa sa mga inadlaw ngayon eh. Praise the Lord! Ginbalita sang doktor nga maayo na ang kahimtangan ni Puli. Tungod makahimo na ini nga makabugtaw sa madason nga simana sa pagpadayon ko pa rin. Dirik mula to na nga mga ate. Nagsisisi. Dulungan kami nga magsimpa. Kag magpasalamat sa kaluoy sang Diyos. Nga ginhatag niya liwat sa amon si Puli. Kagara man si Tita Cora. Amo man si Mami kag si Daddy. Nga nagabulig man sa pagpangamuyo. Ari na kami, Paul. Si Cyrus, kag si Luke, kag si Leo, ato sila nagahulat sa gwa. Kuna mo, dali na. Let's go. Kuwan, may hambal ako sa imo, Paul. Ano ba na? Paano kung makabugtaw si Puli? Kag hindi na niya kita makilala, Paul. Masakit na sa bahin ko. Apang kung amoy gidman sinang matabo, wala sang kaso. Kung makabugtaw gidman si Puli kag hindi na niya ako makilala, wala na sang kaso sa akon. Bisan hindi ako makilala sang iya utok. Apang makilala ako sang iya kasing-kasing. Kag hindi siya malipat. Nga akong iya boyfriend nga nagahulat sa iya. May nabatihan akong tingog.
Si Puli? Nagatulok sa akon? Tubig. Hatagi ako sang tubig. Puli? Nakabugtaw ka na? Ako na lang ang makuha sang tubig, ah. Puli, salamat. Salamat kay nakabugtaw ka na. Boyfriend. Nag-uyat ka sa akon? Puli, miss na miss ko na ikaw. Oh, ari ng tubig, oh. Oh, Puli, ari na, oh. Mag-inom ka na. Ay, okay ka lang? Ikaw, ha? Kadugay si mo magbugtaw. Kagsalamat kay nakabugtaw ka na. Sino ka mo? Ha? Nga wala ka mo nagasapat. Nagatulog lang ka mo sa akon. Poli, nagapati ako nga madumduman mo kami. Ilabi na ako. Wala sang kaso kung hindi mo ako makilala. Apang ikaw kilala ko. Tungod natatak ka na sa kasing-kasing ko. Nakahibalo ako, Paul. Nag-joke lang ako, ah. Ha? Excuse me. Kinahanglan na nga magpahuway ang pasyente. Doctor's order. Mabalik lang kami karon, Puli, ha? Guys, dali na kamo. Okay, let's go. Bye, girlfriend. Bye, boyfriend. Miss you. Uy, ako na pala ini. Oo, no? Kaina ka pa nga nagatulok sang imo kaugalingon dira sa Espiho. Samtang nga nagasuksok ka sang imo wedding gown. Ikaw na inaday. Kagkaslo na kamo ni Paul. Gani, sigurado nga nagahulat na siya si imo sa simbahan. Ay, Sisi. Kung buhi pa si Mami kag si Daddy, siguro malipayon man sila para sa akon. Of course, no? Siling ni Mami mo, Puli, magpamana ka na. Hindi ka na magsalig sa iban. Mangin responsable ka. O ano, dali na. Malakat na kita, ah. Basi kung sugaton ka naman ni Paul karon kung hindi ka pa makaabot dito. Sa hindi ako makapati nga ako na ini. Ako si Polly Santiago, ang spoiled brat sadto. Apang subong, nagalakat na ako pakadto sa altara. Kag nagahulat sa akon si Paul, ang lalaki nga sadto. Ginahanduraw ko lang nga mangin akon. Kag subong, nagmatuod na ang tanan. Ang laom ko sadto, isa ako kadesperada nga nagahandom nga higugmaon sang isa ka lalaki nga pareho kay Paul. Apang pagkatapos ang madamo nga kabudlay kag mga luha, nagalakat na ako pakadto sa altar. Pakadto kay Paul. Matuod gin man galing horobaton nga in every storm, there's a rainbow. What good is the heart without someone to love? What good are these arms without someone to hug? What's the use of this lips without someone to kiss? What's good an embrace without the one that you miss? So
tell me why. Ain't got no rhythm, just blue. Who am I? Now there's no us minus you. Tell me what's good and forever without the two and my together. What good is me without you? Saksi ako sang nagbayluhan na isang idol si Paul kag Puli. Masadya ang tanan sang adlaw nga ato. Saksi ang wedding album nga ginhatag ni Puli sa akon. Kag pareho sang isa ka matahong nga fairy tale, nagmalipayon sila tubtob san-o. Hasta diri na lang ang akon pagsaysay. Tubtob sa liwat Dear Diary, Sisi. Amuyad to ang matahong nga sugilanon nga ginhatagan naton sang kabuhi. Diri sa Dear Diary. Matamo gid nga salamat sa inyo pagpasakop. Basta Radyo Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton santos nga misa online sa Bombo Radyo Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga
Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton santos nga misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman niya sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon, kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang, mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agod makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agod madasig nga magmalak in kaso man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! You're perfect.
perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as we look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday program review on Star FM. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natunggan nga nagaisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa aton isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Ano ang cyber libel? Inigaangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kon cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kung ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa nga mga post ang hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer, magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agod nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sino man nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan nakaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila, itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon, kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaatag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga maguba ang pag-abyanay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo o Tuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! 9 minutos na nakalipas sa takna nga alas 4 sa hapon. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo!
May hapon syudad sa Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas, kag bugos nga kalibutan. Iyan din naman ang pagdulong naman sa inyo sa madalalak ko bago, mainit-init pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw Webes, petsa 14 na kita karon sa bulan sa Oktubre 2021. Kag karon mga kabombo, bayaran na naman kita sa 72 dias, anabilin antes ang adlaw sang Paskwa. Una kita sa aton sa mga headlines. Fast craft nga nagalayag Bacolod, Iloilo, vice versa. Hindi pa maka-resume sang biyahe, bisan pwede na makasunod sa Bacolod ang fully vaccinated individuals nga wala na sang RT-PCR test. Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran naghingyo sa kooperasyon sang tanan agud masunod ang bago nga travel guidelines. Samtang Bacolod City Police Office nagahulat na lamang sang order kung bukas o konserado ang mga patso sa Tigkalalag. Bacolod Police Station No. 2 nagpasalig sang hugot nga implementasyon sang curfew sa voters registration. Commercial building sa Barangay Villamonte nasunog. Mga ido na lakip sa nagkalasunog. Construction worker pilason matapos makuryente sa ginakonstruct nga Barangay Health Center sang Villamonte kaina sang udto. Amo na ito mga kabombo aton si mga headlines. Kagkaroon dito kita sa mga detalye na sa aton nagapangunang nga mga balita o Pons sa inyo sining mga tagbalita. Bombo Pons, Espino. Kag Bombo Jazz, Dejesus, Madrigal. Sa detalye sa mga balita, hindi pa magbalik ang biyahe sa mga fast craft nga nagalayag Bacolod, Iloilo, vice versa, bisan sa lang na nga makasulod sa Bacolod ang fully vaccinated travelers nga hindi na magpresentar sa negative RT-PCR test result. Sa interview sang Bombo Radio kay Mr. Frank Carbon, ang operator sang Wisdom Express, kinanglan nila nga maintindihan sa maayo ang kaundan sa Executive Order No. 49 Series of 2021 nga gin-issue kahapon ni Mayor Evelio Bing Luradia. Sunod diri mas maayo kung may matag nga interpretasyon sa bahin sang executive order agud hindi magsala-sala ang mga tawo. Panugyan ni Carbon nga mas makabulig sa mga travelers sa Philippine Coast Guard sa shipping companies kung mahapos intindihon ang mga pagsulundan. Kay kung mga muni ba siya nga mo nga mga sayro na si Pito man Japong kabilo kay mismo ang tanan-tanan di ka balo kung qualify siya di pwede mo ito. You know that very hard to travel nga pag-abot mo sa station papulion ka. May ting sa tao alin sa Dumangas pag-abot sa Bacolod pinabalik nila kay tulang bunod document. Ang kamay sa pagpahid ni Frank Carbon, operator sa Wisdom Express. Sa idalom naman sa EO ni Mayor Lunadia, ang residente sa Bacolod nga fully vaccinated ang kinanglan nga mayara sang online backtrack registration, online health declaration, S-Pass o kung travel coordination permit, valid personal ID kag COVID vaccination nagika naman sa Bacolod. Ang residente naman sa Bacolod kag hindi taga Bacolod nga hindi vaccinated, ang kinanglan nga magpresenta sang online backtrack registration, online health declaration, S-Pass o kung travel coordination permit, valid personal ID kag RT-PCR test result 72 oras antes ang travel. Samtang hindi residente sa Bacolod nga fully vaccinated, ang kinanglan nga mayara sa online backtrack registration, online health declaration, S-Pass o kung travel coordination permit, valid personal ID kag vaccination card nga gin-issue sa DOH, Department of Information and Communications Technology o kung ano man nga qualified nga national o kung foreign government agency. Samtang sa kangot nga balita naghingyo sa ang chairman sa Local Interagency Task Force sa Bacolod sa kooperasyon sa tanan agud nga hindi makalusot ang mga biyahero nga may kulang nga requirements nato sa bago nga travel guidelines. Kahapon isa ka residente sa Estancia Iloilo ang nakatabok sa Bacolod bisan wala ini sang na representar nga RT-PCR test result kag nakabisita na ini sa DFA kag mga himata sa Barangay Pilisa sa nagwa ang resulta sang swab test kung sa diin positibo ini sa virus. Sa interview sang Bombo Radio kay Vice Mayor Elcid Familiaran ang mga requirements nga dugang sa COVID vaccination card ang pagisang syudad agud nga masiguro nga hindi peke ang vaccination card nga ginpresentar sang biyahero sa sini nga pagi sa kay pamilyaran maproteksyonan ang bilog nga populasyon nagalaom naman ang vice alkalde nga maintindihan ini sang mga biyahero kag masunod o kon magasunod sa patakaran ang unvaccinated traveler nagikan sa istansya sa kay pamilyaran na nakasulod sa Bacolod bangod sa palusot ko sa rin mahimo nga ginpaparaw gini sa barko sa matawhay na kag wala na sang iban nga pasahero. Bangod sa ni naghinyo ang vice alkalde sa kooperasyon sa mga pasahero, shipping companies kag miyembro sa Philippine Coast Guard agud nga hindi na malutsan. At si palusot
Why na ginakabanaog anay, pagtawhay natin na matamak ng teknaon. Why naglataw? Meron siya cooperation ng gitsang tanan. Cooperate ang ship owners, coast guard, even ang passenger cooperate with each other. Okay. Hindi man yung masarangan ni Pedro. Dapat si Juan ma-cooperar. Alam kita dapat ng cooperation. Why na yung unpat siya magamuning attitude. Kabahin sa pagpahag ni Vice Mayor Elcid Familiaran ang chairman sang Interagency Task Force sang syudad sang Bacolod. Samtang handa naman ang Bacolod City Police Office so kung BCPO nga maghatag sang seguridad kag magpatuman sang minimum health protocols pananglitan nga hindi pagsiraduhon ang mga patso sa syudad sa tion sang Tigkalalag. Sa interview sang Bombo Radio kay BCPO Director Police Colonel Thomas Joseph Martir, nagahulat pa sila sang mando kung magapabilin nga bukaso kung siraduhon ang mga patso kaangay sang tinilikdan nga tuig. Kung bukas ang mga sementeryo sunod kay Martir, magabutang ang mga pulis ang assistance desk kag mag-deploy man sang personal nga amo ang magapatuman sa minimum health protocols. Nagmando naman si Martir sa mga station commanders sa napulo ka police station sa syudad nga bisitahan ang mga patso agod nga makadihon sang security measures. Wala pa naman mandate kung ano man or i-allow na ba yung mga tao magsulod dito sa mga sementeryo. But whether they allow that or not, we will provide security. We will provide police assistance desk, ensure visibility at cemeteries to ensure also the safety of our pundas goers. Yes. Wala pa kami kung ano man ang guidelines ng IATF or what, kung i-allow na or what. But being the PNP, ready na kami anytime. Kamay sa pagpahayag ni BCPO Director Police Colonel Thomas Joseph Martir sa pagbisita sang Bombo News Team sa Bacolod North Public Cemetery sa Dalan, Burgos, hindi patuman kadamo ang nagabisita sa ilang minatay. Sunod sa caretaker nga si Ricardo Repogio, ang mga nagabisita sa patio ang nagapanglimpyo gid lamang, nagahalad sang bulak kag nagasinde sang kandila kag nagapauli man sa gileon. Ang mga pamilya naman mismo ang nagalimpyo sa pansyon sa ilang sininga mga minatay. Naka-request naman si Repogio sa city government nga magpadigayon sang grass cutting sa sulod sang patio. Sa tion nga siraduhan ang patio sa Tigkalalag, aminado si Repogio nga wala naman sa income ang mga sepulturero. Nagadangat naman sa Jasmil ang nalubong sa Burgos Cemetery. Apang ginabanta ka 150 naman sa mga ini ang nasaylo na sa iban nga patio. Sumugod sa nagligad ngayon adlaw, nagabisita lang sila sa ilang minatay o kung mga pansyon nga sa diin nalubong diri ila patay, kag nagapanglimpyo, kag naga-offer flower, kag nagasindi kandila. Bayan sa nagapanglimpyo, ang pamilya mismo nagalimpyo sang tagsa ka pansyon sa ilang minatay, but being a caretaker, nag-request na kuya sa clean and green for general cleaning kang grass cutting sa sining mga inadlaw nga maabot. Ang kabahin sa pagpayag ni Ricardo Repogio, caretaker sa Bacolod North Public Cemetery. Nagahanda naman ang mga police station sa bilog na probinsya sa Negros Occidental para sa Tigkalalag. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Lieutenant Madrigal spokesperson sa Negros Occidental Police Provincial Office, nagmando na si PNP Chief Director General Guillermo Elazar nga handaan na sa tempranong seguridad sa Tigkalalag. Bangod sini nagmando naman si Nokpo Director Police Colonel Rome Palge sa tanan nga mga Chief of Police nga handaan ang pagdugok sa bataw sa patio sa Nobyembre 1 kag Nobyembre 2. Giin panugyanan man ang maining makigangot sa mga local government units agon mapatuman sa mayo ang minimum health protocols kon mapahanugutan ang pagbukas sa mga patio. Madumduman nga sa talikdan nga tuig, ginmando ni Governor Bong Lacson ang pagsirado sang tanan nga mapatso sa probinsya bagod sa COVID-19 pandemic. Nagpanawagan naman si Dunasco sa mga pumuluyo sa Negros Occidental nga magkooperar sa ginapatuman nga security measures sang mga otoridad. Dahil po binaba na po yun, ating PD naman po is mandating our people, especially our Chief of Police, to prepare ma'am on November 1 and November 2, most especially ma'am sa ating security measures and yung observance po ng minimum public health safety protocols po natin. Other than that, LGU units, yung coordination po ma'am para ang ating mga guidelines po natin and relating to guidelines is yung security is maging maayos sa mga sementeryo. Kabay sa pagpahayag ni Nokpo spokesperson Police Lieutenant Abigail Donasco. Samtang gipasalig sa Bacolod Police Station 2 nga hugot nila ginapatuman
ang curfew hours para sa mga nagaparehistro agud nga makaboto sa 2022 elections. Subong adlaw gipadigay ang voter registration sa Ayala Capital Central sa Dalan Gatuslao nga nasakupan sa Police Station 2. Sunod kay Police Captain Paul Vincent Pindon, ang station commander sa Bacolod Police Station 2, na implementar sa maayo ang curfew hours kaina kung sa din pasado na alas 4 nagpila ang mga aplikante. Siguro naman o kung ginsiguro naman nga nagasuksok ang mga nagapila sang face mask kag face shield nga ginaobserbar ang social distancing. Sa palibot sang patrol sang Bacolod Police Station 2, wala sang nadakpan nga botante nga naglapas sa curfew. Sunod naman kay Pindon, sa Lunes kag Martes padigayuno naman ang voter registration sa Ayala Mall kahugot man gyapon nga magabantay ang Bacolod Police Station 2. Naobserbaran kag na-implementar man naton sang maayo ang curfew naton kag nakita naton nga lampas alas 4 kag sila nakaumpisa papila dire. Pag abot nila pilahay dumidyo ga ginotok pero na tagaan naton na sang direktiba nga i-observe ang social distancing kag pagsuksok sang face mask kag face shield. Ang kamay sa pagpag ni Police Captain Paul Vincent Pendon, Station Commander sa Bacolod Police Station 2. Sunod naman sa kay Bacolod City Police Office Director, Police Colonel Thomas Joseph Martir, may mga police nga naka-assign sa tanan nga registration centers kag magatag sila sang seguridad tubtob matapos ang pagparehistro sa Oktubre 30. Not only the community officers, supervisors, but of course to the registrants. Lahat po ng pumuluyo ang magparehistro to include hasta matapos. We will provide security to ensure their safety po. So for isama lang na di atong public office, Bacolod, Dacotabil Center, and hindi lang sa during this time, this month, all throughout na for the entire duration of the election period. Ang kamay naman sa pagpag ni BCPO Director Police Colonel Thomas Joseph Martir. Nagapanomdom ang Police Regional Office 6 sa tanan nga mga pulis sa Western Visayas nga magpabilin nga neutral kadungan sang 2022 elections kag hindi magpangampanya para sa isa ka kandidato. Sa interview sang Bombo Radio kay PRO6 spokesperson Police Lieutenant Colonel Arnel Soles nga hindi sara magamit ang private nga Facebook account sa isa ka pulis sagod nga mag-post sang suporta sa gidadampigan nga kandidato. Kon matugiban nga may gin-post ang isa ka pulis sunod sa PRO6 spokesperson iga subject ini sa investigasyon. Mas malala pagid kung nag-post ang black propaganda sa kay Soles bago nagkampanya ini batok sa kontra sa ginasuportahan nga kandidato. Sa karon may ginpapanawag na nga direktiba sa tanan nga mga provincial kag city police offices sa Region 6 agod ma-remind ang mga pulis nga maging neutral sa eleksyon. Sa kay Soles, aware naman ang mga pulis nga magatubang sila sa kaso administratibo nga maging partisan sa pinilian. Nagpanawagan ini sa mga botante nga wala pa nakaprehistro nga magprehistro na kag i-exercise ang kinamatarong sa pagbuto. Nagapalo man sa rules and regulations sa PNP, ang ating mga kapulisan, wala naman na nila nga once nga nag-violate sila they will be investigated. And once nga nagkaroon ng investigation, nakita nga may ara sila sa kapaltahan, may baluan naman nila nga magapangatubang sila sa administrative cases. Pero still the same, wala kita nagakapulang, ginaremind niya natin gyapon sila. Si PRO6 spokesperson Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Samtang gipasalig sa Bacolod City Police Office nga kayuhon pagid ang serbisyo sa mga kapulisan sa syudad kadungan sa suporta sa mga stakeholders. Ini ang kasunod sa pagbato naman sa Bacolod City Mobile Force Company sang 40 ka combat shoes agindo na sa isa ka pribado nga individual. Sunod sa kay BCPO Director Police Colonel Thomas Joseph Martir, dako gid ini nga bulig para sa mga pulis bangod kada 3 ka tuig lamang ang replacement clothing allowance. Bangod sa suporta sa mga stakeholders sunod sa kay Martir, ginapasalig sa BCPO nga mas kaayuhon pagid ang ila serbisyo bangod nga nagalaom ang mga donors sa maayo man nga performance sa trabaho. Yes, ma'am. Dako gid ang pagpasalamat sa Bacolod City Police Office sa mga generous stakeholders naton nga mag-bulig sa paghatag mga combat shoes para sa aton mga personnel. With the support of our stakeholders, no, we have to siguro ayon na pagid ang aton serbisyo sa support nila. Dapat hindi tagid sila kalimtan sa ila effort. So ang expect na sa aton nga mga stakeholders is to perform well
para sa stable peace and order sa Bacolod City. Ang kamay sa pagpag ni BCPO Director Police Colonel Thomas Joseph Matier. Nalakip ang 11 ka mga ido kag ila nga matutoy sa pagkasunog sa isa ka commercial building sa Tendalo Avenue, Barangay Villamonte, Bacolod City kay inasang udto. Antes ang alas 12 kay inasang nasunog ang Franca General Merchandising nga ginasaran man sa pamilya Chu. Suno kay Jenny sa Balayo, ang timbang sa balay sa Chu nga yara sa second kag third floor sang building nagikan ini sa laundry shop sang napanimuan niya ang kuryente gani gitsekyan niya ini sang kon gitsekyer ini sang iya nga amo. Diri na sila nagsalasalasa nagsinggit sa iban nga tawo nga kalayo na sa third floor sang building gani gin-off nila ang main switch kag nagpangayo sang bulig. Nalakip sa manasunog sa third floor ang maido nga ginanegosyohan man sang pamilya Chu, computers kag mga bayo. Ang negosyante ang nagabaligya sa school supplies kag iban pa nga mga produkto. Ari kami sa dalom sa store, tapos ako nagpa-laundry ko. Pag-abot ko, napanimahuan ko ang kurinti nga nagapanimaho. Yung pa-check up ko sa ako nga amo nga may nagapanimaho. Ano kami nagpanik kaya daw lain na ang baho. Tapos may nagsinggit sa amon nga may kalayo sa babaw. Tapos ang kalayo dako-dako na sa babaw. Kabay sa pagpahayag ni Janice sa balayong timbang sang pamilya Chu. Suno sa tag-iya sang building nga Sinuel Chu, duha lang kaido ang ilang nga nasalbar nagikan sa third floor. Suno diri ginabanta nga 100,000 pesos tubtob sa 250,000 pesos sa balor nga halit ang gagintugas sang sunog. Aminado naman si Chu nga daan na ang building bago tuig 1995 pa sila nagsugod sang negosyo diri. 7 ason tapos 5 tuta. Yung mga kama, yung mga damit, nasunog na rin. Mga 250,000. Wala na kasi nasunog na eh. Ang kamay sa pagpahig sang tag-iya nga si Noel Chu. Samtang sa iba pa nato nagapauna nga balita lokal, ginabulong pa sa hospital ang construction worker nga nakuryente sa ginatukod nga Barangay Health Center sa Barangay Villamonte de Ciudad sa Bacolod kay ina sa udto. Sunod sa witness nga si Andy Roylan, naga-welding ang biktima nga si Romel Seraso sa nakatandog sang live wire ang welding rod nga iya ginauyatan. Nagkaya ining si Seraso kag jutay na lamang nahulog sa building apang maswerte nga nakasangit sa kabilya ang yasini nga dilargo. Napilitan naman ang mga rescuers nga gisiun na lamang ang dilargo ni Seraso agod ini ang makapanaog o kon mapapanaog ini. Nasunog tubtob sa hawak si Seraso kag nadulaan sang pangalibutan apang nakabugtaw man sa yara ng mga rescuers apang nagabura na ang baba sini. Ginhinay-hinay naman sa mga rescuers ang pagpapanaog sa iya sa building paagi sa pahigot sa hawak sini apang nakakas ang panit bangon ini ang nasunog. Sampaw nga kaso ang tubangon sang 26 anyos nga laborer nga dadakpan sa bypass operation nga ginpatigayon sa Bago City Police Station sa Purok Mainoswagon, Barangay Lag-asan, Bago City. Negros Occidental matapos nga makuhaan sang suspected Cebu kag arma sutang. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Police Lieutenant Colonel Joy Malong, hepe sang Bago City Police Station, ang suspect agin kilala kay John Paul Piñol kag residente sa Purok Balinghoy, Barangay Poblacion, Bago City. Saro kay Malong nakuha sa paginakop ni Piñol ang siyam kamasasay sa suspected Cebu kag ginabanta ka nagabalor sa 170,000 pesos. Saro sa hepe ang suspect ang isa ka street level individual. Kabadugay naman nga ginamonitor sa mga kapulisan. Nakuha man sa paginakop sa niyang iban pa nga manan drug items kag 357 revolver nga may 3 ka mga live ammunitions. Nakahunong na sa Bago City Police Station ang suspetsado kag magapangatubang sang kaso sa paglapas ang RA 9165 o kunang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 kag RA 10591 o kunang Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Target naton sa bypass operation na ni among si John Paul Peñol Rodrigo. John Paul Peñol Rodrigo. Single, 26-year-old, kag laborer ni siya, kag residente siya sang Purok Balinghoy, Barangay Poblacion, diri lang sa Bago City man. Ang classification ni siya naton is street level individual lang ni siya. Si Police Lieutenant Colonel Joey Malong ang hepe sang Bago City Police Station. Samtang sa atong kanapusan nga balita, ginalantaw sa Bacolod City Engineers Office ang pagbutang sang lain nga lagyan sang tubig
padulong sa drainage halin sa mga balay sa Purok Encarnacion, Barangay Mansilingan, diri syudad sa Bacolod, nga ginabaha sa tiun nga madamon ang ulan. Nibuluan nga nagareklamo ang presidente nga ginabaha ng ila lugar humalin sang ginpaderan sa negosyante nga si Jerry C. ang nabakal niya nga property malapit sa pamalay. Sa interview sa Bombo Radio kay Bacolod City Engineer Alan Agbones, nagpadulong na sila sa lugar kay ina sang aga. Dili nakitaan nga mas manubo pa sang sa kalsadang iban nga pamalay, gani mas mataas pa sa ila balay ang drainage nga magadalom sang 15 feet. Sunod sa kay Agbones, magaayo sila sa mga pumuloy nga mahimo sang drainage sa likod sa mga pamalay, bagod maayo naman ang outlet sang tubig pasulod sa Arville. Diri man nakitaan nga may tubig nga nagahalin sa compound sa Silver Dragon Construction Supply ang ginapargahan ni C. Sunod sa kay Agbones, nagsulat sila sa negosyante 3 na ka bulan ang nakaligad apang wala pa sa sabat angot diri. Dagon sinir galaw mo city engineer nga maga-cooperate ang magtimbang nga bahin sa bulig sa mga barangay officials sa Barangay Mansilingan agud nga mahitso na ang problema. Kung matuod ang reklamo sa mga residente ang ginatabunan sa negosyante ang creek, sunod sa kay Agbones, makitaan ini kung mausisa na ang titulo sa duta. Amo gina pangayo kami tubong budan sang ila titulo bala. Kay nato na mga boundaries kag ang kasubong man sa mga luting diri sa mga pamalay kay may iban nga nagasiling nga may creek. So na siya pamatudan sa ila mga titulo. Diri may taytay diri na sa porsyon sa ubos. Ang nga porsyon wala na nagabaha. Okay. Ila lang tunga kay daw kawa-kawa wala bubudan ang mga luti. Ang kabahin sa pagpahayag ni Bacolod City Engineer Alan Agbones. Philippine Standard Time, 11 minutos na nakalipas sa takna alas 5 sapon mga kabombo. Karamuyan to ang mga kaundan. Sa ato nagapaundan nga mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Antes kita magtakop, aton anay panumbalikan naton sa mga headlines. Fast craft nga nagalayag Bacolod, Iloilo, vice versa. Hindi pa makaresume sang biyahe, bisan pwede na nga makasunod sa Bacolod ang fully vaccinated individuals nga wala na sang RT-PCR test. Bacolod City Vice Mayor El Cid Familiara naghinyo sa kooperasyon sang tanan agud masunod ang bago nga travel guidelines. Samtang Bacolod City Police Office nagahulat na lamang sa order kung bukas o konsiderado ang mga patso sa Tigkalalag. Bacolod Police Station number 2 nagpasalig sa hugot nga implementasyon sang curfew sa voters registration. Commercial building sa Barangay Villamonte na sunog, mga ido na lakip man nga nagkalasunog. Construction worker pelason matapos makuryente sa gina-construct nga Barangay Health Center sang Villamonte kay nasang udto. Amo ito mga kabombo, ang pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko bago mainit-init pa ang mga balita dali sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw Webes, petsa 14 na kita sa bulan sa Oktubre tuig 2021. Sa aton sining Bombo Radio ka Star FM Christmas Countdown, we have 72 days to go before Christmas. By the way, standby na kamo sa masunod nga programa. Ang Bombo Reports Afternoon Edition, upo naman sa kay Bombo Dennis Rubica. Tagsagapon, ini ang inyong mga tagbalita. Bombo Pons, Espino. Kag Bombo Jazz, Dejesus, Madrigal. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sabay naman sa aton sinigang news analysis ng ipadala sa aton maukon nga tagpalamati, pagkabasaw ni Bombo Daniel Lecciones sa aton sinigang news analysis, may tigulo, politika! Filing sang kandidatura natapos na. Madamo na ang nagpalayag sa ila kandidatura. Bisan daw hindi magkalaamo ang ila plataporma kay mahabuygid sang ila kalo sa political arena. Politika sa Pilipinas daw hindi mo mahangpan. Wala pa ka umpisa ang kampanya, nagaboy na sang maitom nga lunang. Personalidad sang panguntra gusto musingan bisan below the belt na ang ginasinggit sa kahanginan. Dapat high level man tani ang pangampanya. Ipresentar lang ang ila plano sa masa. Kung serbisyo gid bala o kung matudtuod nga panghimanwa. Kay nagapakita ini sang aton respeto sa ila. Kabay hindi kita magpadala sa kwarta. Batunon ginaton kung ano ang sa aton konsyensya. Gugma aton pangibabawon agud magtadlong ang direksyon sang pungsod naton. Ang ini panguna-una ay pananawan ng ipadala ni Leo Seralbo sa Granville Subdivision, Barangay Mansilingan, Bacolod City.
Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lawson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod at bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Pinakatibala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhadwa nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radyo Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radyo, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa tunga religious, spiritual practices. Bangod sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira, nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones?
Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antislimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tingon sang tig-ulunan. Kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud